Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Maayad-ayad nga agad na naman sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now karon niya nga adlaw magka-aksyon na biyernes na kita. Pebrero 25 tuig 2022. Aksyon Hotline. Aga pa umpisa kahapon medyo nagtupa ang ulan diri sa palibot sa Metro Bacolod. Ay presume sa iban nga bahin sa Negros Occidental may nabatyagan man nga pagtupa sang ulan, no? Hindi gid man madamol actually, no? Galing kiti amoning delikado, ngalin kita sa mainit mapaang nga tiyempo, golpeada ka mabasa sang ulan, baw ka delikado. Aksyon Hotline. Ibaloon tanan karon no ang mga updates ini kag mga latest development sa aton tutukan, nakailera nga mga topiko karon nga aga. Aksyon Hotline. Aksyon na hupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa biyernes naton nga pagpangalagad. Now mga ka-aksyon tan nga naga-monitor na via Facebook Live kag YouTube sa online kag mga naga-monitor man paagi sa on-air. No? Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Mas madami pagid kung naga-monitor ka via online kung ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga programa sang Aksyon Radio Bacolod nga ginalakipan sa mga matahom nga mga drama. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa pangkalibutan nga balita, bao pertiho, kundi may pagpangatake na ginhimo ang pungsod Russia dito sa Ukraine. Amoning isa sa mga balita nga ginabantayan tasubong ang tensyon. Hindi lang yung tensyon, kundi naumpisahan na gito nila ang pag-gyera. Kabay pa hindi mag-elevate sa mas lala nga sitwasyon. Manang balita, ang pagpangatake sa Russia nagresulta na 60 na tuho. More or less ama nagkalamatay. Aksyon Hotline. Kabay pa kuntani nga wala na sa mga Pinoy, wala lang sa mga Pinoy nga to dito sa lugar nga mahalitan sa sining sitwasyon. Aksyon Hotline. Kabalo ka may ara implikasyon ina although malayo sa aton ining nga lugar, pero nevertheless ang aton balantayan dire amo ang epekto sa ginatawag ilinaway o giyera sa pangkalibutan nga peace and order situation. Aksyon Hotline. Ang ginagira sang kalibutan subong kag ginaaway tayo virus gulpiada lang no ngayong tensyon sa Ukraine kag Russia ang nag-elevate kag nagresulta na subong sa pagpangatake military operation sang pungsod Russia. Aksyon Hotline. Pero ti istoryahan talang ng latest karon no kay we're trying to contact basi may mga Pinoy man nga mga kilala kita nga to dito nga basi makahatag sang pila ka mga update. Nano pagida diri sa lokal i-check tani karon kay kundi every Friday gapatigayon sa backlash operation ng Comelec. Pero ang pag-intindi ko today daw ay isang patigayonon nga backlash operation kay do holiday no sa Comelec kag holiday sumo kay we are celebrating or we are commemorating the 36th anniversary sang people or IDSA People Power Revolution. Ti may mga programa gani agin patigayon diri sa monumento ni Ninoy Aquino dira sa airport or old airport. Aksyon Hotline. Grupo sang Urban Poor nagpatigayon dira sa malipot nga programa ang pamangkot
may relevancy o relevant pa bala para sa pumuluyo subong? Sa mga millennial subong, relevant pa bala? Kag dapat na pa bala istoryahan ang party sa EDSA Revolution. Action Hotline. Ano bala ang pagbaton kag ano bala ang nahangpan sini sang karon nga henerasyon? Importante pa bala ini sa kasaysayan sa aton pungsod nga amo ni ang angin basihan no sa pila ka madesisyon naton, especially bala ini may implikasyon pa sa nagahilapit nga Mayon 9 tuig 2022 nga eleksyon. Action Hotline. Ano pa? Now, i-check tani karon kay ang syudad sa Bacolod, may statement si Mayor Binglio na diyang handa na kita sa pag-embrace sa bagong alert level status sa Bacolod comes March. No? Kay gina-expect nga mapaidalom sa alert level 1 ang Metro Bacolod. No? Kay sa tanan nga mga requirements, tiginambal, kwalipikado ng Bacolod, pwede na kita mag-alert level 1. Action Hotline. Ano ay hanang epekto sini sa nagapadayon ng kampanya serye sa mga politiko sa ila pagratsada? Bayara ay han panibagong ipagwa ang COMELEC nga mag-guidelines sa pagkampanya sa tutuod lang bisan sa itong tiyempong nga mataas pang alert level status, duro politiko sa tutuod lang nga naga-house to house visitation or campaign even diri sa lokal. Action Hotline. Kaso po si Lindy panayatani ginaalaw gin nga maghalaka pa malay-balay kada kagalaka pa nga mustamo sa tutuod lang. Tigaling kay amo na bala, may kasuguan kita nga dapat amo na taning sundon, tigaling mismo ho ang mga kandidato man gani among naga-violate nga may pagtipon sang tawo. May ginatipon ang tagsag komunidad para sa ila sining hindi pa man political rally kay way pa man nagumpisang sa lokal. Hinulanon palang tawag nila pero tilang tawan nyo bla. Damo nga mga komunidad ang ginatipon para sa ila sini nga presentasyon sa mga programa. Action Hotline. Di kabay pa may ara na sang ipagwa ina pinaka-latest advisory and guidelines ang Commission on Elections or COMELEC. Action Hotline. Ano pagid no ngaton sinihambalan karon nga aga uy si Gublakson galiho. Nagmando dira sa mga nagmando sa bahin sang miyembro sang konseho dira sa Bella ho halitan man niya mga empleyado da nga way pa masweldohan no. Action Hotline. Ibaloon ta na no ang kabugusan sining nga detalye sa aton sa gyapon ng pagpangalagad diri sa Friday presentation sang palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Ang aton pagpangalagad karon nga aga boy lugman nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amoy ning The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan. exercise na Aksyon Radio Philippine Standard Time
Naunahon ko lang niho kay EDSA Revolution. Ti subong hindi lang diri sa Bacolod, bilog nga Pilipinas, may ara sang pagpatigayon sang mga programa pagdumdum ini sang People Power Revolution ika-36 na anibersaryo. Na ang kasignifikante sini sang anniversary o kung na People Power Revolution, amo ni siyang revolusyon nga wala iya dagdan na ang dugo bla. Why sa natabo pag-alsa sa pumuluyo nga nangin matawhay, nga gindayaw gani sa bilog nga kalibutan, nga purti na tong tension. If you remember, tikon ang istorya ang balikanta, purti mo, sang una, kalabandan sang mga kadungan naton ti ako the time bata pa kita sa tumo, no, ti amo na siya ang mga nakaranging kabahin sa kasaysayan sa Pilipinas nga may natabo nga patigayon sa revolusyon pag-alsa sa pumuluyo kontra sa national government nga wala iya sa natabo nga may mga nagkalamatay o kon atong ginakabalak-an nga posible matabo nga masaker sa mga tawo nga naga-marcha sa dalanon. Ika-36 katuig na nga anibersaryo. Madumduman pa bala ini, may relevant pa bala ini sa pagpangabuhi naton nga mga Pinoy, ginahatagan ta pabala sa nako ang value ang ini nga nangin kabahin sang istorya sang aton sini nga pungsod. Diri sa Metro Bacolod naghanay sang urban poor nagpatigayon sang programa sa monumento ni Benigno Ninoy Aquino dira sa area sang Dalan Araneta sa airport or Old Airport, Barangay Singkang. Let's have action. Ida na buso, kumusta? Tapos na siguro ng ila sini nga program dira. Patrol Reports! Action na din, kumusta na da? Bo. Tapos action art mag-ulang ang ginpatigayon nga pag-commemorar sa EDSA People Power dirimante sa Araneta Street sa para kapamilyar naman din kanan kinakalabay naman na diuro diri sa monumento ni Ninoy diri bala sa may alihit sa may Goodyear ari na diri action art nagpatigayon di sila sa ina sang pag-offer flower offering kag may ara man sang gamay nga program ginupdan ini sang mga katapo sa Federation of Urban Poor diliman sa Negros Occidental. Ginagmay lang man ni action art nga kagina nila nga program ng community singing ng abis ng Pilipinas kung mahal kag ang bayan ko kabalo ka na sa nga mo na kanta kag tuloy ang laban. Actually na interview pa mismo si Miss Joy Harabelo sang Fed Up Man kag ti hambal nga worth celebrating kag worth commemorating ang subong nga adlaw. Pagod niya subong adlaw action art sang 1986 diri nagpililipo ng mga tawo nga wala balayagin silip, wala yagin bayaran kundi nag-isa para matapos na ang ila sini kabudlayan tungod man to sa Marcos administration kasi habalya kadua ang purpose nila is to inform sa mga sa youth nga ti dapat sige-sigihon ni anuman nga henerasyon dapat i-commemorate kag dumdumon ang heroic act kag ang history nga natabo subong adlaw kag ginkuha ni man ang PO ni action art para i-remind ang mga pumuluyo especially ang mga makaboto nga magpili gid sang leader nga insakto or sakto bala sa pwesto leader nga ang interest para sa tao, hindi para sa kagalingon. Kaya ang tema ganit nila subong adlaw, amo ning people power is vote power, a power to choose good leaders beget good government, vote power now to rebuild this nation. Kaya mo na panundong niya tanan sa gamiton na hindi maghambal nga hindi maka-affect ang isa ka boto, mambal nga pabayida, isa lang man ni ka boto ang akon, kundi tanan nga boto
every vote counts, kumbaga, action art. Kagabulan ni nga Tiyempo Action Eden, nga why na di, hindi niya basihan, kung manggaranon kagpigado, isa lang gid ang mahatag mga boto, ang imo kaugalingon lang, luwas ko may hasyenda ka, nga ipiton mong imo tawo. Kaya mo nang hambal niya, dapat tunan gid. Actually, yung fed up ni Election Art, nagapatigayan ni sila gali isang mga pag-educate bala sa mga barangay kung anong dapat himuon. Paano ba lang process? Bala kay hindi lang may kumbaga na exam nga multiple choice na action art mo. Kumbaga dapat kilala mo man mayo kung sino yung botohon. Kaya para hindi ka mo maghinulsol bala sa uli. Yung mahambal ka nga, ay te, wala ko na sa yaging boto. Nga makapapala sa mo na nga sitwasyon. So dapat hibalon ta kung sino ang pilion naton na magapungko kay hamak mo for president na action art 6 years. Wala pong ko kagamo ng maga-lead man sa bugos nga Pilipinas. Pamatayan natin ang kabayan sa pagpahayag ni Miss Joy Arabelo. Ang EDSA is really worth celebrating because this is a historical event in our country. Wala sang isa nga ginsuhulan, ginpahom, ginpressure nga magkadto sa EDSA sang 1986 para maghambal, ipakita sa bilog nga kalibutan nga tama na, sobra na ang pag-abusar, pangawat, pamatay, pamintaha sa sulo sa aton nga pungsod sang pamilya Marcos. Gani dapat din sa selebrahon. Ikaduha, amon ini ni Miss Joy Harabelo. So, ako pa lang sa program nila. So, mga sa mula siya itong schedule nila today para sa pag-edukar man angot sa maabot nga Mayo 9, 2022 na election. So, Pero that is another thing. No? Kaya ito ang ilan niya pag-educate and perhaps may preference man sila nga kandidato. Ang aton malang diri amo ni. Ang ining kasignifikanteng istorya nga nangin kabahin sa aton sining kasaysayan sa pungsod Pilipinas. Amo nang i-value ta. Idayawon ta tong mga tawo nga ti isuno kay Rabilo way ginsulan. Bisan diin man nga sektor nag-intra nakigbahin. Pero after 36 years ang iban nalimtan na ining EDSA revolution. yes, election art nila binaging subong daan nga mga kabataan, bala ka budlay, naging kinigigan, wala ko yung face-to-face classes, kag daw sa na tanan sa internet. So, galibro, action art, no? Basahon, hindi dapat isa-isa ang history naton. So, Kung gusto mo yung una maka-research ka sa makasaysayan sa Pilipinas, gusto mo makakuha sa mga facts, mga information, kadto ka pa una sa library? Correct. Diba? Oo. Subong kadto ka na lang sa kay Google. Gan. Amo na kadamo subong sa mga pwede nimo mga search engine kung pwede ka maka-search nga mga application nga kung kaisa ganiti may ga-pop up na lang gani nga mga ginapagwa iyang information nga mo nang halalungan sa tawo kung bala may kamaturan ka may basihan ina. Galing kay sa action art, hindi mo manigar balang sa internet kada mo mandal sa nagabutang sang own opinions nila mo sa una yan libro to ya basihan dito ya may mga interview dito sa mga tawo nga ara ga exist dito sa una bala subong sa internet line na naman ang opinion pero depende na nagyapon sa mga nagabasa man. Tigaling mo na no part ina sang history sa Pilipinas ang aton balang nga natabo no actually hindi lang makaisa ang EDSA revolution di sa aton may ara EDSA revolution 2 kag pila pa ka attempt no magpatigayon sang pag-alsa tigaling kay amo to siya ang nanginuna gid ang ika-36 years na nga gina commemorar subong nga hindi ginmalimtan bisan sa bilog nga kalibutan action din. Correct action art, minsan wala pa ko itong bata sa itong tempo, pero given nga nasulat ina sa libro, pag yung tunan ay na, may araw at sa gamay nga knowledge with regards to that action art. Aha. Tay sino tong nagtumbo-tumbo bising una nga mga opisyal nga nag-abandonar kag ginbayaan si Marcos nag-intra sa
gaamo man gintunaan ang isa sa abi mo ang isa to duha ka mga tawo nga nanginhero to sing una. Si Ramos kag si Enrile. Dumduman mo na sing una kagin bayaan nilang ila si Ramos nagpanindugan nagupod to iya sa kausa no sang pumuluyo nga nagapanawagan nga magbiya ni si Marcos. Si Enrile nga among gintunaan nga ang gindeklarar ang martial law sing una kay ambusan sa didto sa tublang ginambush siya. Dumduman mo na. Tawakwak tubla. Absent ko siguro pag-discuss ay. Gali. Pero amo na siya action Eden no pagdayaw naton pagdumdum sa mga naghimo may magkontribusyon kung nga patigayan natong IDSA People Power Revolution. Yes, kita Sunarta, hindi lang ni feeling niya do compliance na lang ni sa amon ng mga tao, bala nga naga-commemorate subong, kundi sige na, kumbaga, isinas sa puso, hindi bala, ang pag-honor, pag-commemorate, pag-look back sa history nga natabo sa 1986. Galing subong lain para ni mag-upod ka da, mag-commemorar, mag-celebrar, balon kasing iba niya yiluhan na, kay way naman sumong yiluhan do na amon ning kulor nga do na medyo kwanabla way naging ginafokusan kiting yelo way nang Liberal Party mo subong tinklawan naman ang ginabalbal mo lain naman ng mga kolor. gani sige lang kay na di sila action art ng himos na di sila pag wala man sila nakakosang traffic gitiging na kahit even wala man traffic kay katawhay man subong sang dalanon kay happy long weekend sa akin kini mga ka-action. Aha. Why man mga opisina subong di man bukas no? Wala man action art pati ganing operation baklas wala today. Okay. Bangod niya holiday. Okay. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action idenabo sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Pagdumdum sang IDSA People Power Revolution. Ano man ang imo pagpati, ano man ang imo sining panindugan, angot sa patigayon ng revolution, ang IDSA People Power Revolution, depende na kung ano ang imo edad kag ano ang imo naintindihan parte sining nangin kabahin sang kasaysayan sang aton pungsod Pilipinas. Action Hotline. Amo atong tiyempo na parte matangki di gera ang armadong kusog sang Pilipinas nga na time nagahulat sa mando kung balanong himuon sa mga tawo nga ara nakatipon sa EDSA tiwaay natabo, may mga kaparian, may mga pila ka mga lideres ng kasimbahanan nga nag-upod dito. Nagkalain-lain ng sektor. Nga dito mo ang feeling bala nga siling mo gingiyahan gid nga waay sing tinulo sang dugo nga nadula sadtong revolusyon nga ginpatigayon 36 katuig na ang nakaligan. Online sa hotline. Pero subong ti damo no sa mga bersyon nga gaguluwa na especially sa internet. Tuhoy sa mga saysayan sa pungsod Pilipinas. Relevant pa bala ini para sa karon nga panag-on kag karon nga henerasyon. Joining us this morning is Sir Richard Hilangre, ti ara sa Alliance of Concerned Teachers, pero isa sila nga nangin educators nga nagahatag sang edukasyon sa aton nga mga kabataan sa eskwelahan. Kinanglanon pa bala naton dumdumon ang sa revolution. Sir Richard, good morning. Good morning, Action Art. Kag sa pagpalamati sa Action Radio, good morning sa inyong kanal. We are celebrating right now the 36th anniversary of Bloodless Revolution, IDSA Revolution. Yes. Sir, bilang malawig na sa profesyon sang edukasyon, anong paglantaw mo? Relevant pa man bala nga pagaistoryahan kag balikan naton ang katulad sining hitabo ang IDSA People Power Revolution kag ini bala subong napabilin ini sa paminsaron kag ihibalo sang karon nga panag-on?
Okay, so Action Art bilang manunodlo sang kasaysayan, is very relevant nga balikan gyapon nato ang kasaysayan in the sense nga although nga bloodless revolution ang panawag sadto, ang isa guro ka relevant sadto nga napahalin ang diktador nga si Marcos, wala pala sa damo nga dugo nga naula. Although during the time I was still a student, no? Activist sa ngamoto nga Chimpo. Wala din man kita nagahatag diya sang high hope sa nga makasolve sang economic problems because we believe nga mga disseminate gyapon nga mga mga elite ang mag-control sa pungkod. Pero ang relevant lang sa ito, naka-transform kita. Napahalin ng isa ka diktador nga wala ba sang damo nga dugo nga naula kay kung napahalin siya kag tiruhay si Quantubis, Fabiander kag ang mga renegade soldiers man pag damo sa nindog mga civilians. So masubuin nga bahin sa kasaysayan sang aton sang aton nga Philippine history. So sa subong naman niya may effort naman nga ginatawag sang aton nga mga upod man sa Alliance of Concerned Teachers nga historical revisionism. Nga ginapagawa nila nga pagkatapos ng 36 years gumanda ba ang buhay mo? Daw mo na plati, meaning sa luyag siniya nga i-discount na ating mga ari ni na-align sa Marcos family. Amo nila ginapagawa nga irrelevant in the sense nga sila yan napahalin kag na-declare dito nga kawatan ng ilang pamilya, mga kuwaan nga isang PCGG, isang bilyones. So, amo na ilang ginapagawa. Subong kag may effort diya kay na expose man sa analytical sa Great Britain nga firm niya nga nagatahumot sa ngalan sa isa ka kandidato. So ang mga major nga mga social media gina-hire gali ni Action Art as exposed also by Maria Risa, YouTube, Facebook, TikTok. Tapos ang program algorithm mag-search ka yung mga kabataan search ano kitang kamaturan ng mga ating mga young people. So itudlo na sila sa algorithm sang search engine sa ginsulat man ginpasulat man ginhire man ni Marcos family nga kuan niya golden age, no, ang ilang nga regime during the time. So meaning ining aton kabataan kay not less than 8 hours ara sila sa social media, ara sila sa internet. So ang butig kon sulit-suliton suno man niya kay Joseph Goebbels nga propaganda officer ni Hitler. Mangin matuod di kay 8 hours kada iya pirmi. Butig ang imo na basa si meaning may mga kamatanon kita ya nga nagapati nga mo katawhay kilisad to may disiplina, no? May golden age. Pero, to be fair, abi sa Marcos, mga Marcoses, few years lang to yan. No? Sila lang katuig. Dugay-dugay nag-take over na mga cronies niya. At sa nagmasakit siya, si Imelda nagapadalagan. Si Imelda na kagangyang mga cronies, ginalitong na nila si Marcos Santos. Galing kay siya gyapon nang may kwata siyang president. So, may mga amo na nga mga hitabo nga sa subong ginatilawan nga ni Aliwaton. So if we will go back to history, ang turte ka number 1 propaganda sa una ni Marcos si Primitivo Mijares, no? May libro na siya nga conjugal dictatorship na ginsulat niya. So, February 20, 1975, nadula to siya, pero ang iya sinulatan sa libro, makita mo diri ang lifestyle sa mga Marcoses, ang mga propangimo ni Imelda kag ni Marcos adto, ang chicks ni Marcos, kag ang pagpamatay, kag ang gihakatabo ito sulod sa Malacañang, no? So, kung makabasa ni aton mga pamatanon, may imo nga magaliso ang ilang paminsaron kay niya from the mouth sang
Number one, si Primitivo ni Harris, na ito yung makasulod na nagkatulog si Marcos sa Malacanang. No? Pero, Di galing inasubong sir, why na bilang maestro, why niya nabutang sa aton sining platform no sa educational sa kuan ba lang teaching naton sa DepEd? So muna gani ginalabi taman nga dapat ang martial law nga era ituloy ini sa atong nga mga kabataan para nga makapangabuhi kita sang matutuod laya nga bisan burswa o kung ilit demokrasya lang inianay. At least makalikaw kita sa tendensiya nga diktador tapos may ara naman nga daw diktador naman, amo naman nabing iilikon mo, i-elect mo sa posisyon, kung at least kung natudo ini, kung di mas mayo, galing kay ang kalabanan sinisang una sa Philippine history, ari ni sa pinaka-last part ng libro, nga hindi na malabutan sa pagtudo. And then, ang worst subong, ang aton Philippine history, papanaog sa elementary, ang tendensiya sinisang aton ng mga elementary teachers na sa kasakuon, kaya hindi nila inagalinyada, dahil di gid wala mapadalman sa mga kataan. No? So, ano na siyang problema naton. Okay. Pero, sige lang. Sige, yun talagang pag-edukar after 36 years. To be frank, daw medyo frustrated man kita kay after 36 years. Nagatudlo kita dito na hindi kita dapat magpabakal ng buto. Diba, 80 pesos lang na ito na baklonay. Tayo sila 100. Sa subong ng mga panahon, tigadlaga na 1,000. Base sa mga masunod ng eleksyon, tag 5,000. Natin, imbis na nagbago ang tao, doon nagdaan. No? So, sige lang, sige yun talagang pag-edukar sa aton ng mga pamatanon. Kay ang pagbago, bisan daw 1/2 of the century, hindi galing magbago ang mga pananawan ng tao. Okay. Kaya sa subong lang, forthcoming election naton, we are not campaigning any candidate mo. So, kamaluntang i-analyze anang karakter sa isa katao nga pilion mo. Okay. Kaya aton yung mga voters, nga bisan punto na siya. Bisan kawatan na siya or whatever, nga butuon ko lang nagyapon. Ano na ang klase sa thinking, no? So, ano na ang masubo actionar. Sige. On that note, Sir Richard Dilangri, salamat gid sa imo time magin-share karon nga aga. Good morning. So, salamat gid Action Art kag sa Action Radio. Madamo gid salamat. Action Hotline. Ang kasaysayan, no? It's a people power revolution. Paano bala mag-level of liwat ang aton mentalidad? Nga magkabulig ini sa pag-uswag sa aton pungsod. Gamo inaamangin gauge sang isa ka Pinoy sa iya tagipusoon kag paminsaron kapin pagid sa pagpili sang isa ka maayo nga leader. Ina nga pala mangkutanon kag ina nga sahi sang mga tinaga ginabilin ta sa aton pumuluyo gamhanan nga mga butante, especially sa karon nga nagahilapit ang eleksyon. Action Hotline. Para sa imo, ano bala ang It's a People Power Revolution? Dapat pa bala inistoryahan? Hindi bala mayara pa sang kaimportansya nga dapat naton balikan kag dapat naton hindi pagkalimtan? Anong sa inyo? Padala sa aton comment section kay aton ina dugay-dugay basahon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar. Kala niya si Jomar Gutang Istenso, si Vodge Alonapsi, ML Norico, ara man si Idmar Kilitar, kag Lenlen Antonio Inostasyon, salamat, Romel Syukon, kag Marcelino Saldua Jr., Alfredo Torres Calderon, kay Isti Property, Jel Bell, salamat, ara man si Martin Gonzales, Huma Lumina, kag Henry Alan Munares, Jeline Mangilog, Lorna Umbao, thank you gid kay Ken Alonsagay, araman si Angeline Tanalion Saiko kag Lida Cordero. Jolie Nonoy Tahom, salamat. Raymar Calma Campbell, si Ray Flores Bariuga, Roy Gans Roda Agan, Marivic Jones kag Christian Minies or Christine Minies Villalobos, tanan nga member galihas ang ERB Fans Club, no? ERB Fans Club sa Action Radio Bacolod. Salamat. Good morning sa inyo. Lito Dayap, salamat. OTTG members, araman ka monitor. Park David Pilais, Siling ni Marnel Buenafi Pilais,
dapat ya edukahon ta ang magkabataan ta mangin mapinasalamaton sa mga naga-leader sang aton pungsod. Hindi nga tudluan tabangin madumot. Hindi man tanan hinimuan sa mga nagpulungko puro malain. Problema ang nakita sang nagakontra sa gobyerno. Puro kalainan lang, nangin bulag na sila sa mga kayuhan. Well, correct. May point man si Ma'am Marinel, no? Marnel. Lini siya Marnel. Ang mas nami gani nga debatihan ta sa insakto nga platform kag istoryahan ta sa insakto kag maayo nga perspektibo ina nga bagay. Kaya lang hindi magtalang man ang publiko. Katultutunlan ko sang chimpo. Si Novem Ortigusa Montania, Araman, Elizabeth Gamala o Gamala Malaka o Athia Kim Iriman, salamat or Athia Kim. O sige, good morning ko na, Demokrito Ignacio. Bernadette Lacson, salamat. Sa si Imski Padilla kuno barangay 41 ka pamati salamat gid sa inyo na pagmonitor. Ang iban karon naman dugay-dugay damo pa ni mga mensahe nagsululod may mga reaksyon pa partiid sa People Power Revolution pero pakarunan ko na ariho now kundi subong daw ay ginman unahon ta lang si Attorney Revo base pakarunan ta si Ma'am Anga no kay ang aton diri kundi pilan lang katulog 25 subong 26, 27, 28, after sina gina-expecta may ipagwa ang national government, kapin pagid ang national IATF, kung ano ang mangin alert level status sang pila ka mga lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas mo. Now, as we expect nga magasulod kita in the new normalcy, nga, pero ara gyapon ang COVID-19, kita mo ha, starting March 1 sa Martes, ang mga biyahe sang eroplano, isla na gani o kundugangan na gani ang trips. Bacolod, Manila, vice versa. Now, tiyan aton diri kung paano i-embrace naton ang alert level 1 status. Samtang way pa man nakapagawa ang national government, hulaton tana, no? Kung ano exactly ang mga ipapanaog naman nga regulasyon under alert level number 1, no? Hulaton tala kay ti hindi naman mapangunahan pero ano kahanda na halimbawa ha ang Negros and Bacolod in case nga mag-alert level 1 status kita na ano ang mga hilimuon dira nga mga regulasyon ambalan tala karon dugay-dugay pero ari ho kundi ang COMELEC subong why sila backlash operation because holiday at least maka-hibernate anay mga COMELEC kuanaton personnel no. Isa sa mga plano ng COMELEC Bacolod, amo ni siyang mag-tap sa mga barangay officials through the liga ng mga barangay. Kabalakod ako mabulig doon sa mga barangay officials in terms of monitoring sila areas mo, parte sa mga campaign materials and all. And talking about campaign materials, may pilato ka mga representante abogado sang kandidato nga may mga appeal ng ginpadala sa COMELEC, parte bala sa mga ginapatapik nga mga kuano nga mga campaign materials tigaling do ay pa man ma-resolve. Anong latest ni baluon ta kay Attorney Revo Sorbito sa COMELEC Bacolod? Nakasugilanon na sila sa barangay di sa Bacolod City regarding sining mga posible pagbulig sa barangay no sa taga COMELEC. Kita mo naman taga COMELEC limited ang ila personnel da no. Diba, kung walangan mo na pa sa kaon si Atty. Sorbito, sige butang ninyo ng mga tarp na sa babaw kaposti, kung iban daw yung mga campaign materials, ang iban niya daw sugong na gino, may mga tao yung ginaparisgon lang kabuhi sa pagtaklas puno kahoy, kang mga postisang kuryente. Online sa hotline. Joining us this morning is the COMELEC officer Bacolod City, Attorney Revo Sorbito. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Sunart, no? Kag sa imo nga tagpalamati, no? Good morning sa tanan. Salamat gid sa time. Happy EDSA Revolution, 36 years. Pero, attorney, subong at least siling ko maka-hibernate. Kamudjutay dira, kay TY kita subong backlash operation because of the holiday. Kag why maka mo opisina subong attorney, no?
No, actually, Action Art, no, since Monday, ari kita sa Forest Park, no, nag-training kita sa aton ng mga BCM technicians, no. Okay. Actually, nagwa lang ko sa lecture, no, para makastorya sa imo. Kaya dako naman yung bulig na makapaakot naman sa mga informasyon, no, sa aton mga tagpalamati. And I thank you for that, Attorney. Salamat, Gid. No? Anyway, kumusta anong latest update? Naka-meeting ka na sa mga barangay diri sa Bacolod regarding sa itong plano sa COMELEC. Itap sila in terms sa pagbulig sa COMELEC on monitoring sining nagalinap na lang ang campaign materials sa kandidato. Actually, Action Art, no, atong update lang, no, since February 21 until today, we've been training ang mga BCM technicians naton, and starting March 1 to March 35, we'll be training our teachers, no, who will be serving sa elections. All the teachers coming from the different cities and municipalities, no, to sa Negros, no, not only Bacolod. Okay. So, actually, sa buong holiday, but we have scheduled backlash operation. Galing lang kita taniya, pwede kita kalakat niya po sa holiday, no? Kasi sa may training, pa kita dirigay na kandak sa Forest Park. However, ang gabulig sa ato, no, ang katapos ng city engineer's office, no, wala sila ya opisina, so hindi sila kaupod sa aton. Okay. And we really need their logistical support. So kung wala sila, very minimal lang kayo ang aton mobra sa backlash operations, no. That's why we decided to wala na sa mong schedule, and then we will just do it again next week na lang. Okay. Pero subong, since may mga training ka mo, nano matabo sini? Sige lang ang training da? Sige man yung backlash operation and other activities ng COMELEC? Yes, actually, wala kita may mobra, no, multitasking lang kita din, especially din sa Bacolod, no, kay kadamo sa aton opisina. So, akon, ari ko din sa college, then mga sinawal, kakawat-kawat ko, makadto sa opisina man, kay i-attend naman ng iban nga activities ka. And then, excuse me, as you said, I have a tentative schedule, no, to meet with the barangay captains of Bacolod City, no, not only to seek their assistance regarding sa mga proliferation sa mga illegally posted kag oversized campaign materials. Okay. But also to discuss with them COMELEC Resolution 10732, which lays down the guidelines and rules, no, sa in-person campaigns ng mga candidates, especially sa mga local candidates, mag-abot ng March 25, no, nga magpanaog na sila officially sa mga barangay para magkampanya. Sir, atong maginpadalaan mo gali last time, no, sa communication informing them of their violation bagon nga ti sa sizes ang ila ginpamutang, no, nga mga campaign materials. May ara to update, sir? May ara response, may reply? Actually, I've instructed, no, our personnel from the COMELEC office to after 3 days, no, i-check kung ara pagyapon ang mga yung pangtakod nila nga oversized na mga campaign materials, no. Probably I'll probably have an update on that later on. Magpa-opisina ako, no, kay Yes, sir. I'm here sa Forest Park. Probably later on we can give you updates on that. But at any rate, we already submitted those notices, no, a copy of those ato na province, which should be forwarded naman sa ato na main office thereafter. Aha. Sir, I want to go into details bala. Sining gina-training nyo na subong, ining mga nag-undergo sa training, pila kabilog ni gani, sir, for Bacolod City ang nagapaidalom sa training that includes isang Negros Occidental? I only have the figure for Bacolod City, no. May akatagi 110 technicians who will serve in the elections. However, sa iba niyang cities, no, or sa province as a whole, wala pa ko date. Aunahan sila niya. Okay. So, ining training nila, it would take pila kadlaw ni sir? Actually, ang ginawa na sila sa batch nila mo. Okay. Kasi hindi naman matingog sila. So, every day, every afternoon, may nag-check-in na batch, and then ang ila training is next day, the whole day of the next day. Oh, okay. So, we have 8 hours, no, na training sila pag-operate sa machine. Okay. Magkilala sa mga possible na mga troubleshooting incidents kag contingencies, no, during the final testing and sealing and during election day. Yes. Sir, anong mga requirements? Sino mga technician ni? Dapat bala? Wala sila paryenteng nagpapili sa eleksyon? Ano ang mga
ginset nga guidelines ang komisyon sa pagbaton sini sa ila. Yes, actually, ang ato mo lang mga, well, number one, of course, ang relationship, no, within the fourth civil degree of affinity or consanguinity, dapat wala kami parinting na padalagan. Of course, yung mga banwa or syudad nga pag-servisyuan, no, during election. At the same time, we looked for mga IT capable na mga individuals, wala, no. Actually, they took the exams, no, prior to being appointed, hatag kita examine sa ila no, sa aton COMELEC office. Okay. Para as a requirement man sa ila na pag-appoint sila as technicians. Okay. Ang kinanglan na siguro, wise la printe na yung nagpapili para nga hindi mamalisyahan ng ila pag-intra-operate ang machine nga ni? Yes, sakto na no, isa sa mga ato na gina-requirement nga dapat wala sila sang pariente within the fourth civil degree, no, or of affinity or consanguinity sa kandidato nga kapadalagan sa ilang lugar nga pagkaserbisyuhan. Aha. Sir, by the way, ang trainings ng teachers nga na-mention mo starting March, nano ini, pilakbilog ni sila more or less for Bacolod City, kag nano requirement sila dapat fully vaccinated ang teacher nga ma-undergo sa training? Well, number one, ang aton number, no, we have 150 casert presence diri sa Bacolod, so tagduwa-duwa sa ilada, so that's around 900 sa aton diri sa Bacolod ka teachers, no. Again, sa Negros Occidental, wala ako yung data dira kung pila ang total, but ang aton requirement, of course, number one, pagsulod sila sa aton di daw bubble type reaction heart mo ma-antigen kanay. Okay. And then, hindi ka na pwede kagwa until matapos ang training the next day. Okay. Ito mo nagaling protocol da. Kinalan antigen test ka, kung reactive ka, that is another thing, no? Pero kung okay kaya, hindi ka reactive, bali, kuan ka, undergo ka gilayon sa training. Until, kuan siya, pila ka simada ng training? Actually, ang every batch, duwan isa kadlaw, no? Duwan sa kadlaw ang per batch, pero we will be conducting trainings until March 25. March 1 to March 25? Yes. I see. Sige. So anyway, sir, why nagimang ko concern unless nga may ara kay palabot sa mapumuloy o sa Bacolod, magkandidato nga naga-monitor karon nga aga? Well, again, sir, thank you no, sa chance naman nga makastorya sa aton panguluyo. Kag maghatag naman sang reminder sa aton na kandidato, sa ilang supporters. So, kung sa pamuluyo mismo, nagasuporta sa mga kandidato na tanong-buligan kita nila, no, nga mag-observe sang rules, sang guidelines na set out sa COMELEC, no, kay sa number mo, agina, no, damo, sa abogado, sa kandidato, nag-file appeal sa COMELEC regarding sa posting sang campaign materials. However, ang COMELEC Resolution 10730, valid agapon and effective, no? So we have to follow that until such time na i-declare na siya unconstitutional or otherwise ipawiho na sa COMELEC, no? But until now, it stands, no, na amo na yung atong rules and guidelines sa campaign materials. On that note, attorney, salamat gid sa time kag keep up the good work. Good luck sa inyo sa inyong mga trainings kag halong gid permi. Thank you, Action Art. Bayong aga sa inyo tanan. Action Hotline! Attorney Revo Sorbito, ang COMELEC officer dari Syudad sa Bacolod, may mga trainings na sila sumong DCM technicians, meaning amo ni sila magabulig da, may mga problema ang makina, na maitudluan ni sila actually, hindi ka man pwede na may exam niya mo, nga kinanglan, may background ka, hindi man pwede nga puluton ka lang nag-apply ka lang imo from the barangay, gaway ka man background to operate sila, tinuk budlay ni aguro. No, pero may ara sila sang examination nga ginkandak. Kung na-qualify ka, one of the requirements dapat nga wala ka gid mata paryente nga nagapapili sa palabuton nga eleksyon. Malapit sa imo bala nga ang relasyon. Now, hindi ka na pwede. Kag ang trainings ng teachers starting March 1 to March 25 per batches ina tagduwa kadlaw ni bubble type nga training sa mga teachers daw sa area sa barangay Takuling. Daw, gina-remind ni Attorney Sorbito sa mga pumuluyo nga nagapamangkot, bro, ang nagapamangkot ni sa ako, niya ko ng campaign posters nga na-install sa private area are still illegal
kindly ask me, bro. Actually, bro, kuhan gina siya. As of now, siling ni Attorney Sir Vito, since nga waay pa man sa development, kung bala ginbawi na deklaran nga unconstitutional, kundi may mga nagpadala sang nag-question sining ginapatuman nga bisan sa private lot private property, kung oversize ka, kinanglan i-take down mo, ginamo kakasun mo gid, tiway pa na sumong development. Siling ni Attorney Sir Vito, until such time nga wise and changes, hindi na sa maligwat abi, ti ipatuman nila gihapon. Unless otherwise, nga may mga update sila sa mga pending subong nga mga legal actions man nga ginimo o kung pag-question silang implementation kag ruling sang Commission on Elections. Kaya ang natawon tini bangod sang mga trainings, ako lang gani simple man mo. Maninita ni ang pagpangtapik sa mga posters niho, be responsible enough sa mga kandidato. Nga kamo mismo nga magkandidato, refleksyon na kung sino kag ano ka nga sa isang kandidato. Ngayon kamo mismo magpinasaway in order lang abing nga paibalo sa tao nagapapili ka, kung ikaw re-electionist, kung ikaw kambaking nga sahi isang kandidato, baguhan, kay hindi kita nga gusto kag luyag nyo din nga ma-expose makilalang inyong ngalan paagi sa pagpanapik sa inyong mga posters. Kay hindi kita sinasang purpose nyo, but be responsible. Ulatan nyo sa Marso 25, kay may ara designated posters area, butang nyo to. O, ibutang nyo to kag palihog lang, hindi man sa mga puno o sang kahoy. Kabalo kita illegal na sa mga postisyong kuryente, hindi man na pwede da. O, galing kayo may iban, siling nga, total way pa man niya. Kakaso niya sa kumili kung gusto nila. Action Hotline! Hindi man kung kaisa luyag sila sa isa kandidato, galing kita mo mismo tudlo kag inform sa inyo nga mga supporters ka mga taong ginapalakat nyo for posturing purposes. Diba? Na kamo mismo hambalon yung tao nyo, hindi ka muda magpapilit sa mamuni, kay hindi na, bawal ina, lain ina tulukon, galing kay siya, kundi ka magpakabal, sinigit, hindi ta karon na mabalaan, papili, tataliwat na, o bala na na. Action Hotline! Sa pobre man ang taga-Comelec, limited ang resources o mga personnel nila, hindi man sila yung makasangkol ang ibanda, magala katakla sa kapuno sang kahoy, mo naging pangayo ang bulig DPWH, City Engineer's Office, nga matigayon ini. Nagilapit na, Marso 25, markay sa kalendaryo nyo, umpisa na kampanya sa lokal sa mga nagapapili sa palabuton nga eleksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Rex Cantong. Aksyon at Tayupon saying thank you for joining the show. Magka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.